Ginasiling nga mas maayo pa makawatan sang masunugan. Ang kawatan, kwarta hag mga importante lang nga kagamitan ang ginataban. Apang ang kalayo, wala sang ginapili. Kung kisa, pati kabuhi isang tagbalay ang ginadala pa. Nagapanguna nga makabangdanan sang sunog ang hindi maayong electrical connection. Ang iban, tungod man sa kapaltahan o kun kapabayaan sang tagbalay. Ining luyag tap naon sang Iloilo City Fire Station sa idalom ni Chief Inspector Publio Plotenia. Gani ang iya talatapan, nagahatag sang tips sa mga pumuluyo kung paano malikawan ang pagluntad sang sunog sa balay. Magluwas ini, padayon man ang ilang advokasya para sa mga residente nga mangin responsable, agud silang mangin hilway sa katalagman sa ila puluyan. Mga kapuso, makaupod naton sining nga aga ang Iloilo City Fire Marshal, si Chief Inspector Publio Plotenia. Sir, good morning sa imo. Good morning, Atty. Good morning sa mga kapuso. Kamusta kamo? Kamusta ang mga hardworking men and women in uniform dira sa BFP nga diri sa siyudad sang Iloilo? So far, okay man, Atty. Ang aton mga personnel ang nagyapon the duty. Ano ang aton nga latest data on number of fire incidents diri sa siyudad sang Iloilo? As of May 25, no? To include mga 68 na fire incidents ang na-respondihan sa aton Iloilo City Fire Stations. So, as to the damage, nag-aabot ini sa 3,351,180 pesos ang damages. Ano mga naging kausa sa mga sunog? Generally, no, if you had statistics, no, anong generally cause sa mga fire incidents? Ang mga causes, ang major causes isang fire, no, ang atong electrical due to the overloading. So, ma-overheat ka just like sa mga atong mga electric fan, atong mga iron, no, and others, like mga atong mga charger, which is sometimes miyara mga substandard. So nga ito man yung mga damage electrical wire naton. And then kita nga mga lost connection. Anong mga ginarecommend natin nga dapat obrahon sa mga residente subong, no? Kay para samtang sample B, dapat ba nila pa-check ila electrical connection sa balay? Anong mga dapat nila obrahon para ma-avoid ang mga insidente sa sunog pareho sini nga electrical ang kausa? Ang mga appliances, i-unplug ta kita. And before kita magaling sa aton balay, situate na mga electrical appliances na unplug ka na siya, no? So do not overcharge. Tapos ang avoid octopus connection, mag-run out ang tendency kung magamit kita sa kandila or other ng mga lamparada nga probably kasi patumba bla pag may yakpon siya. Kung galuto kita, situate na hindi natin pagbayaan. Sometimes magwa kita sa atong balay, malipatan natin nga linuto, iba natin mga utod nga nagasmok, i-situate na ano nila ang cigarettes at i-proper disposal. Kung sa tiyon sa sunog, ano dapat bala obrahon sa mga residente sa ila panimalay? Kisa, may mga insidente gigitaya nga sunog nga magluwas sa gamit na utas pang kabuhi isang tao. So ano dapat nila obrahon? Pagtawag ka sa nearest fire station para makaresponde, samtang ka mga pumuluyo, nagabinulikay, no? Pag impossible, kung mayroon sa ato balay, evacuate na yan sa evacuation area na safety sila. Pag-situate na hindi na sila magbalik, if in case nga nakita natin ang balay, no? Na-attempt magbalik, kaya nga itong kabuhi, isa lang. Ang mga material nga butang, ato na niya makita. So, dapat ato na lang. Alright. Thank you very much, Chief Inspector Publio Plotenia, sa tion ginhatag mo sa amon para diskusyonan ni mga importante nga bagay nga makibot na lang iban na sila nagaling biktima sang sunog or dapat pwede lang mapunggan kung nakabalo lang sila sa dapat nila obrahon. Salamat, sir. Salamat, Atty. Salamat sa tanang kapuso. Ngayong aga. Ngayong aga. Ang mga kapuso, dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.